O amat-amat sa palayo sa Ginoo nga nagapalayo siya. Kay ang iya kolor lain na kumpara sa kolor busin batasan sa Ginoo putli aton batasan ano na? Hindi na putli, nagapalayo kita sa Ginoo kag ang patunga amo ang sala mga kabyanan. Butahan tagi grabe na gid ang pagpakasala sa tao. Nagano na gid sa nagdark na gid ang iya nga kabuhi grabe na gid ka makasasala. Ang sala amo ang separate sa aton sa Ginoo. Sa 59 verse 2 ang aton sala naga-separate sa aton sa Ginoo. Hindi ang Ginoo among nagapalayo sa aton ha, kundi kita nga tao sa aton mga sala ang nagapalayo sa Ginoo. Ang sala among nagababag sa aton. Ang solusyon agud nga ang sala makuha, kag agud mabago kita sino gani? Si Ginoong Hesus. Abi pistingan ta. Ini si Ginoong Hesus. Gintuuhan mo kag ginbaton mo sa imong kabuhi bilang imong personal nga manluluwas. Ginpasulod mo si Ginoong Hesus. Nagmapinangamuyoon ka sa iya. Anong natabo? Ang sala di na. Nadula na. Kag tungod kinadula ng imong sala kaging ano ka na? Kaangay ka na sa iya. Balikod ko ang unang punto mga kabyan. Ang sala amo ang nagdulong sa kamatayon sa aton kabuhi kag nagpalayo sa Ginoo. Apang agod ang aton sala mapatawad kag mabag-o kita. Kag madula ang sala sa aton. Kinahanglan naton batunon si Ginoong Hesus bilang aton Ginoo kag aton manluluwas. For example, nakasala gid ikaw, hindi man tahimpit sa aton pag-alagad sa Ginoo nagakasala man gid kita. Ang promisa mga kabyan 1 John chapter 2 verse 1. Kung makasala man gid ikaw, hindi maguntat sa pagtukod pag-alagad sa Ginoo. Pangayuhi pasaylo ang imong mga sala, kag pangayo sa gahom sa Ginoo nga makapadayon ka sa pag-alagad, kay ang saadya may ara kita attorney mananabang dito sa langit nga mo si Ginoong Hesus nga magabulig sa aton. For example, ibutang ta, natim ka sa paghimo sa pagpakasala. Ara ang tentasyon. Pero ara kagid nagapabilin kay Ginoong Hesus tungod sa imo pagtuo. May gahom ang sala? Wala na. Basta ara lang si Ginoong Hesus sa aton kabuhi kag magapabilin siya sa aton. Tagaan niya kita sing gahom sa pagdaog sing sala. I hope and pray mga kabyanan nga aton na intindihan sini kagabi sa pagdakop naton. Pinakadako nga problema sining kalibutan amo ang sala. Apa ang pinakadako man nga solusyon amo si Ginoong Hesus. Sini nga gabi mga kabyanan, pila sa inyo sini nga gabi ang gusto magpalapit sa Ginoo kag magahangyo nga patawaron ang inyong mga sala. Pila sa inyo sini nga gabi ang maga-decide nga batunon ninyo si Ginoong Hesus sa inyong kabuhi. Pangabayon ko kamo sa pagtindog.